Pila ka mga pribado nga bulutuan sa Iloilo City nagkansela sa gihapon sang in-person classes. Apisar gintugyan na sang LGU sa school administration ang pagdesisyon. Pila ka mga bulutuan sa probinsya sang Iloilo nagsuspindi man sang klase bangod sang mainit nga tiyempo. Ini ang balita nga aton gintutukan. Ginatagan ligwa ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang mga private school sa syudad nga mahimo makabalik sa klase subong adlaw sa piyak sang gin-forecast sa Pag-asa nga 43 degrees Celsius nga maximum heat index. Ini matapos nakabaton ng LGU sang sentimento sa pila ka mga ginikanan nga mga estudyante sa private schools. Apang sa piyak city, gindesisyon sa pila ka mga private schools sa syudad nga hindi sa gihapon magpatigayon sang in-person classes subong adlaw. Sunod sa Vice Principal sang isa ka private school sa Barangay Lopez High na Sur sa La Paz, hindi praktikal ang pagpabalik sa mga estudyante sa gulpi nga abiso. Dugang sini, nga hindi man air-condition ang ilang classrooms. We decided that we're going to have our face-to-face classes beginning tomorrow for the fact that we will have our national achievement test for grade 6. We follow always executive order of the mayor. Wala pa makatag sa abiso ng alkalde kung palawigon niya ang suspensyon sa in-person nga klase sa syudad. Samtang kansilado man ang face-to-face classes sa pila ka mga bulutuan sa probinsya sa Iloilo, halin preschool tubtob senior high school. Sa Dumangas, suspendido ang klase humalit kahapon tubtob subog. Sa Kalidog kag sa Digle National High School, wala sa klase humalit subog adlaw tubtob sa Biyernes, Abril 5. Samtang half-day naman ang klase sa Pasay City sugod subong adlaw tubtob sa Abril 30. May klase lang ang mga estudyante halin alas 7 sa Gaga tubtob alas 11:30. Sa records ng Schools Division of Iloilo, sugod March 19, naglabot na sa 458 ka mga bulutuan ang nagsuspende sa in-person classes kag nagpatubad sa alternative mode of learning. Sa mga 98% of the schools na nagsubmit sa report have reported or have opted rather nga mag-adapt sa blended learning sa sulod sa pilakan now. Samtang ang nabatsaga naman sa Rojas City, Capiz ang 44 degrees Celsius nga heat index subong adlaw. Bangod sa tuman nga init, ang construction worker nga si Edwin ginasiguro nga makainom sang tubig samtang nagatrabaho. Apang aminado ini, nga hindi gihapon malikawan nga maglain ang iya pamatsyag. Kung isa daw gaabot nga galingin ako no loti mabatyagat ko gani nga daw ga subong na ga panaog lako ga inom tubig gakakuha man dayon. Gani ang Disaster Risk Reduction Management Office ng syudad nakaalerto na in kaso may maglain na pamatsyag o kung may mga insidente nga magluntad tuga sang tuman nga kainit sang panahon. Upod Keruel Porquia, Kibs Salinas. 1 Western Visayas. Mga kapuso, sa kaangot nga balita, ginmando sang Iloilo City LGU ang pagpadayon buwas sang suspensyon sang in-person classes sa Iloilo City kag ipatuman na ini sa tanan nga level. Ini ang angot sa gihapon sa tuman kainit nga tiyempo.